Importante safe kita. Muna ginambali na nga safe and sound. Okay, so sige, kag of course sa mga nagaplano man nga naka-schedule nga maglagaw subong sa mga baybayon abi labi na ning mga tabok pabala sa isla. So kuaig kamo sang clearance sa aton nga Philippine Coast Guard agud mga likawan naton mga kaaksyon ang posible nga insidente nga magluntad, no? Kag of course may ihibalo ang otoridad nga mayara gali sang may nagtabok sa amon so at least aware sila labi na subong nga medyo may malain nga tiyempo or low pressure area. So dugay-dugay baloon ta na ang aton nga weather update subong adlaw labi na gid diri sa probinsya sang Negros Occidental. So may aga na dra sa tanan nga naga-monitor sa radyo. Kamusta? May lang nga pagpangapi sa mga nagapangapi-ngapi na kag naga-monitor diri sa aton sa Aksyon Radyo Bacolod. So mas maigi yung mga ka-aksyon ng kapartner ta sa aga, hindi chismis, kundi radyo kay man, damo kita makuha nga impormasyon dira. Labi na sa lakat sang panahon, nagakahanabo sa inyo palibot. So dapat mangin aware kita mga ka-aksyon sa nagakahanabo sa aton nga palibot. So subong nga adlaw, aton istoryahan mga ka-aksyon ang pila ka mga issue, no? Labi na gid ining grabe pila ng kaadlaw since pa sang October 6 mga kaaksyon, Thursday ng adlaw. Tubtob subong ang nagakatabo dito iyang inkwentro sa syudad sa Himamaylan, particularmente dira sa akon barangay, no? Sa barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. So, kahapon, I think, ang may ikaapat ng enkwentro, mga kaaksyon, no? Kagate, amo na, padayon ang aton pagpangamuyo, labi na sa atong mga residente, of course, mga kaaksyon, sa aton nga mga, kasundaluhan, nga pakig-away sining ginapatihan nga miyembro sang NPA or New People's Army. So kagabi or kahapon ginkumpirmar sa aton nga Philippine Army nga mayara gid sang duha ka mga fallen heroes ang nagkalamatay sining nagluntad nga enkwentro kag mayara sang anom nga pilason mga kaaksyon. So ang duha dara nga nagkalamatay or ang ginatawag nila nga killed in action amo si Corporal Rex Verde kag si Corporal Christian Drilon. Ang mga pilason na naman mga kaaksyon amo sanday Sergeant Ejil Ukag, Corporal Joey Gardose, Private First Class Rolly Rama, Private First Class June Fuentes, Private First Class Wilson Leander Jr., kag si Private Wilcor Recania, mga kaaksyon. So, ini masubo nga balita, of course, labi na gid sa bahin sa aton nga Philippine Army. So, padayon naton pagpangamuyo mga kaaksyon nga magluntad na ang katawhayan sa sining labi na sa sini nga barangay kag sa latest to kagabi nga update ni Action John with Action VJ Apasible nga nagbalik dito sa encounter site sa barangay Carabalan. May duga nga masobra 400 ka mga evacuees ang gindala dito sa Regional Evacuation Center sa may syudad sa Himamaylan. So malapit na 800 or miyara na sang butanta mga 1,000 na gid mga kaaksyon ang nag-evacuate. So, muna, padayon ginato niya pangmuyuan ang ining nagakatabo nga insurgency dito sa syudad sang Himamaylan kag likawan nato nang magpalapta sang sala nga impormasyon ug pagpatalang. Okay? So, bululigay kita tanan angot sining paghatag sa insaktong impormasyon labi na sa sining nagaluntad subong krisis dira sa may barangay Carabalan. So ako isa sa mga apektado gid sa mga kaaksyon nasubuan ako, no. Hindi ko gusto mag-ibi pero nasubuan kit syempre akon ina nga barangay. Okay, so sige. Anyway, lainon ta nga aton nga topic ko kay base magingin emotional ta di subong iya nga
aga. Okay, so diri kita maka-action sa lakat sang panahon ining weather update of course. May low pressure area subong maka-action ha. So halong-halong kita kay may LPA ini ang nakitaan sa 1,315 kilometros na sidlangan sang Central Luzon. Kag diri sa Western Visayas, kalakip na sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan bangod ina sa trough sang LPA mga kaaksyon or low pressure area. So mangin ang mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan aminhan padulong o kun gikan aminhan diri sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw magabutlak las 5:36 sining aga kag magatunod las 5:34 karon sa hapon mga kaaksyon. Ang temperatura diri sa Negros Occidental yara sa 27 degrees Celsius tubtob 31 degrees Celsius mga kaaksyon. Okay, kag subong man nga adlaw mga kaaksyon, dugay-dugay gali aton hibaluon ang paglibot-libot lan ni Action Zil Minardo ang aton patrol subong sa sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. So ika-siyam kadlaw ay hindi kala yes 9 days mga kaaksyon ika-siyam kadlaw na ni nga pagsaulog sining Mascara Festival. So tubtob ini sa Oktubre 23 kag buwas nga adlaw magabukas na ang festival site dira sa may Panaad Park and Stadium, first time after 2 years kag first time nga nag-participate ang province sa sining Mascara Festival. So, mga detalye sina karon aton pag-istoryahan mga kaaksyon. Okay? Las 5:13 Action Radio Philippine Standard Time. Kag diri na sa mga headlines sa aton nga mga action reporters kag correspondents. Unahon ta si Action Eric Magbanwa. Police Station 7 ginaprepara na ang kaso nga homicide batok sa 72 anyos nga lalaki nga suspetsado sa pagbuno sa Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Balita naman City Hall nagikan kay Action Artay Hupon. Bitaw kinahanglanon ng additional nga mga personnel angot sa natala nga pagbukas sang dugang nga mga festival sites. Kag sa ato naman nga ang action correspondent, Action Roger Gutib, 47 anyos nga lalaki, gain quest, buwas nga adlaw matapos na dakpan sa drug buy-bust operation. Action Nelson Patenyo, CBDRP sa Banwasang Calatrava, umpisahan na buwas nga adlaw. Kag of course, balita kay Action VJ Apasible, Banwasang Binalbagan, preparado na para sa ilang pagpakigbakin sa Mascara sa Panaad. So detalye sinakaron mga kaaksyon aton pag-istoryahan. So good morning na sa tanan nga monitor diri sa aton nga Facebook Live. So ma-pause kita na for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Naglipa na ang mga papaya soup. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Fuerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon. Las 5:18 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa gihapon inyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday edition. Kag sa sinikaginan mga ka-action, i-check ta ang aton nga patrol. Kung ready na aton mga patrol. I-check na aton patrol sa sitwasyon subong sa syudad sang Bacolod. Kaya padayon nga paglibot subong nga adlaw mga ka-action. Kamusta? Ilabi na ang sabahin sang new government center dito ya kadamo gid sang actually wala nakalabay ko datas nagtry ko libot sa NGC gusto ko tayo magkaon-kaon dagi kay wala gid do kabudlay gid magpark so naglabay lang ko kag kanami at least nabuhi ang aton nga mga small nga mga negosyante MSMEs. So, okay na nga ito niya patrol. So, sige, i-check na sa Action Zil Menardo sa iyang situationer report. Action Zil, good morning! Action Dora, maayong aga. Wow, no, ka-very naka-day off. Ano? Oo. Ka-very naka-day off, kagid bala sa imo nga, sa imo nga energy, subo nga aga. Yan. Wow, nabian ko pala sa... nabian ko sa pa-video. Very beautiful. Amo na siya subong. Ay. Subong ko, no. Dapat prepara... Ang katahon sa New Government Center. Wow. Government Center. So, dali lang pa naan ko ako nga mga report. So, feedback ko ako Dora. Sige. Makita ang katahom sa Bacolod City Government Center nga parehas katahom sa imo. Of course. Ikaw ba? Do ka na-enjoy mo gid ba subo ang Mascara Festival dan Action Zil kayo do ka nagabi may entry kagid dyan. Women naman. Women empowerment. Wag ga. Oo. Nakamakit-an sa rin sa ako nga likuran na ito na lang ako nga ulo nila na Tapos sa likuran action doon. Tatlo nga danay. Katama. Oo, doon dire sa atin sa Bacolod. Doon may chance sa action doon nga init na sa mga adlaw. Kasi mo niya nga doon nga kalangitan action doon mabatagin medyo mainit pag-ibni ang aton nga panahon sa mga adlaw. Kaya nga sa bahay na diri sa nga Bacolod Governmental Center Action Dore, lahat man diri makitaan, nga matinlo sa mga aga, pisar nga ti Sabado nga adlaw kagapon, no? Pagkagas ni nagidadya makita natin nga damo-damo na di mga basura amo ni oras sa nga paglibot subong na atin luan na kagati mayara dito.
makaplastar sa atubang gid sinisang governmental center Action Dorel nakaplastar na dira nga dako nga basurahan Aha. sa mga kauturan daw nakabalo na laman gid naman utol sinisang basurahan kay kapilasa na niligad din na gin padangat mandri sa mga natungdan ng Yes. ang kooperasyon kaga disiplina lang gid sa aton nga mga kauturan. Kung makita taman diri no mga bikers niya gapam no basin malagaw-lagaw naman din sila sa bahin dito sa Kalangilan, Granada. Kaya subong na naghula-hula naman gid ang ulan pero wala ko yung ginakabat siya nga grabe gali ang grabe gali ang ulan. Basi grabe basi diri lang yung sakon dampi ang kimerdan kis action zin nga grabe ito ang ulan sa may Punta Taytay pero diri gali sa wala di ba no kamo na. Yes, kagati subong amo ni oras sa Singarel men nag-walking jogging na diri sa may Bacolod Government Center sa likuran kami nag-picture na amo ni oras na sa may fountain niya kagati ang katahom sinibol Action Dorel na makitaan mo sila nato na sini kagang sa bahay naman dito sa may Bacolod City Public Plaza no amo man so gina maintain ang katinluon na sini kaya pagka amo ni oras damo naman na naganila by 3 AM ya bukas naman si Action Dorel ang Yes. ang alagyan na wala na sa rerouting pagka 3 PM naman liwat amo naman na sini ang ilang pag-sradaan pag-close. kagati pero sa magkaroon kay Police Major Liba Action Dorel no kung sila diri nga pagbantay may ara sila mga concerns no bahin sini sa ang lakat sini sa busan trapiko timambal sa gidya Biscan Heaven na ni bumper to bumper kay Tikman Mascara Festival do normal na lang ni sa ato na diri so as of kagapon no 8 days sinisang Mascara Festival aton man makit-an nga daw may ara na pipila ka mga turista nagalagaw diri no may mga kagapon daw may mga kana na din nga nakit-an ko Action Dorel Kana gid ya. Basi kana lang. Kana gid siya. Wow, sana. Action Dorel kana gid siya. Oo, so may may mga turista na diri nga nagalagaw. So dapat sa aton nga mga kauturan nila binakong gabi bala sa mga gainom-inom Action Dorel, no? Kaya may mga bisita kita diri, no? Ang gina-expect kaning visitors diri sa mga almost 200,000. So dapat kinahanglan kitang kooperasyon sa aton mga kauturan, no kaluya, mla kami mga turista nga maoy kay mo ya sa ilimnan. Correct. Dapat ilimnan ni Butangkid na sa tiyan, hindi sa ulo kaya perme amo laman ang ginapangabay sa kapulisan nga ang kooperasyon sa kada isa kay kiti ginaubra man nila ang ilang part so kita bilang pumuluyo diri residente nagalagaw sa syudad sa Bacolod kinanglan nga obrahon taman sini ang aton nga parte no kaya dira ang panaad no magabukas na buwas Action Dorel. Yes. So first time in Action Zil bantay ari nami man nilagawan the Action Zil kay after 2 years, no? Kay wala pa na festival, at least magabukas na liwat kag first time in Action Zero sa nasiling ko ng kaina nga nag-participate ang province sa sining Mascara Festival. So sadya gid ni. Correct Action Dorel, no? Amo ini ang first time daw October 10 to 16 sin Action Dorel. Dara naman sa bahay ng mga pavilion, dara naman gina-representar sa kada munisipyo kag cities. No kang iniyang ilang mga inog pabugal no sa kada Yes, kung ano da ila produkto, ano dang ilang mga mga produkto for example sa may Toboso, ang ila da mga pandan nga bags nan. Bakal kada sang bags mo Action Zil para support lokal. Oo. Ano sa Himamaylan niya sa Action Dorel ano to sa inyo? Sa Himamaylan ano to guys amon. Okay, nandito sa mga lugar Action Dorel, no kami mga mga kararoton, manada. nakamula na. Oo. Correct. Madamo ged. No konti sa kadis basi ugang sa ilaya. At laban-laban gina Action Zil uga sa manapla puto. So pwede ganun mga pipila na Action Dorel ka mga local government unit sa municipalities sa cities nga naga-invite no nga sa pagbukas ni bisitahon na sila chikeron kay ti ina Action Dorel no gingaan man nila effort nga sa pavilion dakag mismo man sa nga city no nga magaan man kalipay sa mga dira nga areas sa Action Dorel no kagati isa man ka venue diri sa adnom no ka venues diri sa may Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod iti diri ang una gid
sa Baywalk, isa na naka-venue, diri sa Bacolod Government Center sa Plaza, sa Lacson, Upper East, no, kag dira sa may Panaan. So, paglabot sila sa buwas October 10, no, sa buwas Malagaw, man to, chikeron tani kung kamusta kaya sa siniyo, ang ilang panami sinino nagapadayon. Siguro tapos na gid ni na ang mga pavilion as of this time, Action Dorel. Kagati sa ika-9 days subong nga pag-sulog sini sa Mascara Festival sa aton nga pagalibot diri sa may mga police stations, wala man sa mga dalagkuan na gid sini nga mga insidente ang kalatabo, may ara man di mga incident, Action Dore, pero hindi ini may kaangtanan, no, wala sa kaangtanan sini sa ginasaulog nga Mascara Festival, no. Ang katong diri nga mga bitaw, mga law enforcement unit isa nagapadayon, no, nga hugot nga nagachekyar sa nga kada area, especially dira sa may Bacolod City Public Plaza, Action Dorel, no, perti kahugot dira kag stricto antes ka magasulod sa entrance, may mga frisking babae ka man o kon lalaki ang mga bag no gina-checkar gini para ti ang mga dalagkuan ng insidente o kon hindi manami malikawan na diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. So subang Action Dorel, no, nagamata-mata gina nakasen trapiko na aton as of this time is normal pa diri sa may circumferential road dira sa may downtown area. Kagati madamo na mga nagalatag mandira na sa ilang mga baligya sa tubang sa nga katedral kaya pagkalasay sini may misa naman masugod, no. So in general ang aton diri nga sitwasyon sa may syudad sang Bacolod malinong matauhay kag aton temperatura mabugnaw subong nga aga. Sa aton nga mga tagpalamati mga kaaksyon, maayong aga, have a blessed Sunday and God bless sa aton tanan. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Las 5:28 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Magiging salamat Action Zil Menardo sa situational report nga imo subong gindulong sini nga aga. Okay, so sa aton yung mga ka-action dira, gana extra hinay lang sa aton nga pagmaneho. Kay importante safe kita nga makaabot sa aton iya nga padulungan. Okay, kag mga ka-action diri kita sa aton yung mga pila ka mga balita bala lokal or nagakanabo diri sa Bacolod or outside Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, no? So kahapon mga ka-aksyon, October 8, si Bacolod Mayor Albi Benitez ang nagpatigayon sang iyang first 100 days report. So aton dira ang pagaistoryahan ang pila ka mga salient points mga ka-aksyon sa sining speech sa aton iyang alkalde diri sa syudad sang Bacolod. So pipila lamang ini kay syempre kadamo to sang panghambal sa aton alkalde kahapon mga ka-aksyon. So gin brown out pa to gani, no? Gin brown out pa to gani kahapon samtang nagapatigayon si Mayor Albi sang iyang speech, pero at least nabalik pan mga ka-aksyon. So, pila diri sa ginpabugal sang alkalde, of course, ining pagpatuman sang back chip ni mga ka-aksyon nga isa sa iya prioridad nga programa. So, sunod sa report sang aton iyang alkalde, nagdangat sa 53,063 ka mga back chip forms ang nabaton iya sang iya nga opisina. So isa na sa mga natalakay sa iya nga first 100 days report o kon first 100 days sa pagpungko bilang alkalde sang syudad. So pila diri mga ka-aksyon, ginanunsyo man ni Mayor Benitez ang plano nga pagtukod sa mini hospitals o kon family clinics kag ini ang ipatukod sa barangay Kabug, Mandalagan, Alihis kag reclamation area nga i-turn over sa numbered barangay. Barangays. Kag bilang suporta sa kapulisan, ginreport man sa alkalde nga naka-turn over ang Bacolod Local Government Unit sang 6 ka unit sang big bikes kag 8 ka unit sang pick-up sa Bacolod City Police Office.
Kag sa ginlansar man damlag lang nga programa to bala atong isugid kay mayor nakabaton ang syudad sang 283 ka reklamo angot sa tubig, 126 ka reklamo naman angot sa basura. Kag suno sa alkalde, kalabanan sa mareklamo sa tubig kag basura ang nasolbar na. Apang mayara pagid sang 728 ka reklamo nga nabaton ang syudad angot naman sa kuryente kag ini karon ang ginatinguan sang alkalde nga solbaron or masolbar mga kaaksyon. Kag nagdangat man sa 30.53 tonelada sang wala ginausar nga kable ang nakuha sa task force spaghetti wires nalakip sa 8-point agenda man ni Mayor Albi Benitez mga kaaksyon. So ini isa sa ginadayaw ko mga kaaksyon ining programa sa alkalde nga pagkakasbala sa mga spaghetti wires kay sa tudtod lang perti kag gumon bilang tawon kag do ka gamo mga kaaksyon sang kag do ka bugat no ikaw lang nabugatan magtulok sining mga spaghetti wires diri sa syudad sang Bacolod kag salamat kinaaksyonan ini sa aton alkalde kag ti imagine naglambot sa 30.53 tons ang nakuha nila mga kaaksyon sa sining patigayon nga pagkakasang mga spaghetti wire. So congratulations sa mga nakita taman mga kaaksyon. Honestly, ang development sa Bacolod sa una nga isa kagatos kadlaw nga pagpangalagad ni Mayor Benitez. So una niya na to ginpahayag pagid nga ang mga ordinance bala sa Bacolod iya ini amat-amaton nga i-check kag of course ipatuman gid gikadamo sang ordinansa sa Bacolod nga mga pila lang ka una-una lang isinimana or binulan lang nga pagpatuman pagkadason wala naman. So isa dira ang inablang anti-smoking bala sa mga public places. So may task force na nga nagatutok sina nagalibot subong sa syudad sa Bacolod sa mga eskwelahan sa mga festival sites nan. So una warning pa lang then kung liwat madakpan te may penalty of course nga i-impose batok dra sa imo. So dapat nakaibalog ikaw nga kaga be responsible man makaaksyon kay hindi mahapos magsimhot sina sang inyo nga mga aso dira no. So amo na ibutang ta sa lugar ang inyo dira nga pag smoke makaaksyon. Okay? So pila pagid sa mga balita lokal. Ari mga kaaksyon, preparado na ang 12 ka mga syudad kag 19 ka mga munisipalidad sa Negros Occidental sa pagbukas ng ila tagsa ka mga themed nga pavilion dira sa may Panaad Park and Stadium. So buwas ini nga adlaw Lunes. So may bag-o naman kita mga kaaksyon nga pwede padulungan kung nalibot mo na ang new government center. Nalibot mo ng plaza dira din pag-iban nga mga site gani dira sa may sa may Baywalk. Dito naman kita sa Lagaw naman ta, support naman ta dito sa may Panaad mga kaaksyon. Kaysa again sa nasiling namon kay Nablan Action Zeal nga first time ini nga pakigbahin sa province sa Mascaraft Festival kag first ini naman ang liwat kapag bukas ang Panaad Park and Stadium matapos ang 2 years nga bangod sang pandemya. So for sure next year magpanaad na gid festival diri sa province. Mabukas na gid niya liwat naman no. Mga April na kung hindi ko magsala. Okay? So ini ang suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II diri iga pasundayag mga kaaksyon sang kada banwa kag syudad ang ilang mga food products, delicacies, mga farm produce, mga handicrafts, lifestyle kag kultura sang mga Negrenses. So ari kanami ini nga suportahan mga kaaksyon kay especially kung mayara ka sang gusto nga mahibaluan angot sa sini nga particularmente sa sini nga syudad or banwa, pwede ka mo dira makapamangkot sa ila dira nga mga sa ilang mga pavilions arada sila no. So gintala na ang opening ceremony las 4 sang hapon buwas nga adlaw nga maga-feature sang parade of festivals
dance kag musical performances kag presentasyon sa colors kag local government units banners. So kada distrito ang may kaugalingon nga palagwaon umpisa Oktubre 11 tubtob 16 kag sa Oktubre 12 naman tubtob 15 may patigayonon nga guided tour sa mga pavilions kag Balay Kalamay Museum ang Capital Tour Group. So ikanami ini mga kaaksyon. So ini ang unang ation, again nga ginbuksan naman ang pavilion sa aton nga mga local government units dira. Okay? Kag expected ko mo buwas syempre magbukas 4 PM ang program, so medyo expected ka mo nga daan sa nga medyo tulo traffic guro dra banda sa may Panaad Park and Stadium sa may Barangay Alihis. Okay? Kag isa man gali bala mga action sa gina-announce bala ni Mayor Albi sa iyang first 100 days report. Ini balang pwede na maka-apply sang paagi online ang pagkuha sang permit sa Office of the Building Official o CONOBO para magkuha sining ginatawag naton nga business permit. So, ginpahayag sa alkalde nga bilang kabahin sa iya promisa nga ma-digitalize ang transaction sa gobyerno. So, nag-umpisa na ang syudad sa pag-develop sang online system. So, nami ini mga ka-action, very convenient, labi na sa mga kuha sang business permit. So, suno kay Benitez, ini ang ginumpisahan gid niya sa Obo nga iya kuno paborito gid nga departamento. So, suno sa iya paagi sa online, makit-an ang application na online kag ini ang hindi na magkadto pa kari pa kuno ang pumuluyo sa Bacolod Government Center. So, para kay Benitez, handom niya nga mangin smart city ang madamo ka transaksyon diri sa syudad sa Bacolod. So, magluwas sa Obo, plano man ni Benitez nga himuon digital ang application sa tanan nga departamento. At imayo at least bala mga kaksyon, makaless kita sang hulat dito, stress sa pila dito iya sa may BCGC or Bacolod City Government Center. So, mayo ini nga development. Kag of course, ginmando ng mga kaaksyon ni BFP Regional Office 6 Director Chief Superintendent Jerry Candido ang tanan nga mga city kag municipal fire marshal sa Western Visayas nga umpisahan na ang kampanya sa Bureau of Fire Protection para sa bag-o nga programa angot sa electrical fire safety and fire safety at home. So, suno kay Candido, grabe ang tema sang ilan ni nga nga programa mga kaaksyon niya, very creative ya katama. So, ang tema nila, kalimtan si Marites, isipin si Edith. So, ang meaning sang Edith, exit drill in the house. Perte. So, magapamalay-balay mga bumbero naton mga kaaksyon sa paghatag sa mga impormasyon kag fire safety tips para sa mga pumuluyo kag stakeholders agod makalikaw kita sa may posible bala may mahalitan pagid bala casualty sa tion sang sunog mga kaaksyon. So, dapat ang tuyo sinini Candido nga ang kada miyembro sang panimala or sang pamilya ang maihibalogid na hanungod sa disaster preparedness nalakip na dra of course ang especially may magluntad nga mga sunog mga ka-action. So very important ini katama. Okay? So alas 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-pause kita na for some commercial breaks kag sa aton nga pagbalik pila naman ka mga report na sa aton yung mga action reporters kag correspondents. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Okay, mayong aga mga kaaksyon. Happy Sunday sa inyo tanandera. Good morning na kay Mary Rose Belocura, Edward Dollar Espara, Lynn Bagwal, Milili Oligo, good morning sa imo, sir. Jescon Condino, good morning man. Salamat gid and God bless. Maribel Maniklang, Risivita, good morning sa imo. Kay Rafael Tan, good morning man. Cecilia Bautista, good morning. Ninita Shano, may aga. Julien Verde,
Good morning man sa imo. Si Tin Salazar, good morning. Humaya Gantes Hinesis, good morning. Kay Nest Fernandez, good morning. Good morning man sa akong mother dra. Kay Nini Jean Cabato. Tamyo ni Emily Uligo, si Ma'am Van and Doc Matmeo, Miss Jinky Delagdon, Sir Noel Amar, Alex Monteza. Good morning dra kay Ma'am Van and Doc Matmeo sa may Rochester, Minnesota. Kay Miss Jinky dra sa may Phoenix, Arizona. Fernando Ramirez, good morning. Erwin Francis Halandoni, Jose Gerson Lapinig Junio. Kay Alex Monteza, good morning. Miss Jeannie Sulugon, may aga sa imo dra sa may Banwasang Valladolid. Si Sir Jose naman Hirson, good morning dra sa may Stonehaven sa may Barangay Granada. Kay Connie Laparan, good morning. Family Laparan, Labanyego, Turbela, Esparesha, Angatamyaw. Si Connie Laparan sang Pandanon DSB. Good morning dra sa inyo. Baste Junela, good morning. Philips Aison, good morning man. Si Bonnie Telin, Edwin Llames, Leo Digario Levado, good morning. Patamya lang ko sa maayong aga sa tanan nga De La Torre family. Thank you, God bless sa inyo tanan kag sa Action Radio Bacolod. Watching live from Masinloc, Zambales, Sea Anchorage. Oy, good morning. Sige, standby na daw mga ka-aksyon. So karon naman ang pila ka mga greetings ha, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kag this time mga ka-aksyon, sa nasiling ko na pag-akwao naton ang mga report nga nagikan iya sa aton nga mga aksyon reporters kag correspondents. So, unahon naton si aksyon na Eric Magbanwa sa iyang nga balita sa BCPO or Bacolod City Police Office. Police Station 7, ginaprepara na ang kaso ng homicide batok sa 72 anyos kilalaki nga sospetsado sa pagbuno dra iya sa may barangay Alihis, Ciudad Sang, Bacolod. So, detalye sini with action Eric Magbanwa. Action Eric! Good morning, Action Dorel. Report kay Bacolod City Police Office. Kasong homicide ang ipasaka sa Police Station number 7. Kung makompleto ang mga kinanglanon nga dokumento angot sa pagbuno kapag patay ni Carlos Carmona, 72 anyos, kay Shairil Casenyo, 46 anyos, nga pumuluyo sa Porok Spaghab, Barangay Alihis, Siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, nga ila kompletohon sa Lunes nga adlaw ang mga dokumento para mapasaka ang kaso nga posible madalaman ang duha ka mga kabataan ni Carlos Carmona nga Sanday Oliver Carmona kag Johnny Carmona nga nagpalagyo matapos matabo ang pagbinunay tinilektan nga adlaw sa Porok Spaghab, Barangay Alihis, Siyudad sa Bacolod. Ang inablos ni Shairil Casinyo nga si Aurelio Casinyo ang padayang mga inaburong sa Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital matapos nakaangkon sang pilas agi man sa pagbuno. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, si Carlos Carmona Action Dorel ang gipaydalom sa hospital arrest matapos ginabulong man ang iya sinipilas tuga sa pagbuno sa napatay nga si Shairil Casinyo. Ang pagpasaka sa pasahero kag ang duta nga restaurant sa magtimbag nga pamilya amo ang nanging motibo sa nasambit nga insidente. Padayon nga ito investigation in relation sa isang stabbing incident nga natabuta ko hapon sa hapon dira sa area sa Spad House sa Barangay Alihis, Siyudad City. Muna isang gintunaan so kamatayon sa isa ka biktima nga muna si Shairil Casinyo. So ang suspitsado para na subong sa may Corazon Regional Hospital kay ang sa sinisila muna siyang kapatay sa suspect victim Eric. So pinahulat-ulat natin ni kung mahingagaw ni sa mga immediate family actioneric ang mga dokumento makafile kita sa kaso within the Lunes ng actioneric. Require natin yung mga dokumento pa-produce natin kay Punindi base mag-lapse na lang regulatory period ng mga inuras for filing actioneric. Sir, wala sang
Senator mention nga matabo, dili ko sa dili nga ang away do pinamilya mo lang ni. Yes, actually, bali on our part dyan, prepara na namo ng mga kinahanglanon, whether or not ma-file sila na case, kaya basi running out of time, kita blakag mag-sessions lang pa-file man ako, hindi puro nga kung yung investigador na tagaan ka naman naman tato, so subong niya tiwan niya itong ma-procure ni iba niya mga dokumento. So, kung may settlement sa ilang part, kahit relative naman sila, so sa ilan na siya actually masugod. Kung mag-lapse yung time a day, 36 hours naman siya mo, pero mapanta man niya siya po sa regular basis actually, kaya muli ko lang, both parties may samat man, kung saya napat yan, so discernment niya sa ilan na part masugod actually. Kamutungan ba pag-ina, sa kapulisan naman niya, nag-ahikutar na kita sa mga kinanglanon ng mga dokumento prior filing at case. Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanong nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo ginyo salamat Action Eric Magbanwa kag sa iluhanta nga balita sa ato naman nga City Hall o pag-action art tay hupon bitaw kinahanglanon ang additional nga kundugang nga mga personnel angot sa natala nga pagbukas ang dugang nga mga festival sites. Detalye sini with Action Art tay hupon. Action Art, good morning. Good morning, Action Dorel. Naghinyo na sang dugang ang mga personnel sa tanatapan sang alkalde si Bitaw Head Major Junji Liba para sa ilang operasyon sa trapiko, ilabi na sa pagbukas ang dugang nga Mascara Festival site sa suno kay Liba, yara sa 35 tanan ka mga personnel ang iya kinanglanon sa diin na 25 diri na talana nga magabantay sa Panad Park kag napulo naman ang sabahin sang Upper East. Dugang paniliba base siya na baton ng komunikasyon, yara pa lamang sa 20 ka mga ngalan ang tigayon nga nasumiter sang City Mayor's Office. Ging klaro maniliba nga hindi na sinimatandog pa ang nauna nga mga personnel nga iya na sadto ginasign sila natungdan nga mga area of responsibility. Meron ako to mga I think 25 kabilog intended para ma-deploy dira sa Panahad. Ang Panahad tagang Upper East is ma-open nun siya. Before kasi ang istorya namon sa Upper East, hindi na kami magproblema with regard sa sulod. Ang amon lang isa sa gwa lang gid end-to-end. Kasi sa meeting ko sa Huwebes, kaya nag-ayo sila sa akon nga audience, kailangan na yung madugang sila pwersa naman o bitaw. So, isa naman ka mga, I think, do mga 10 naman kabilog ang kulang ang paitaon ko. So, hindi na natin matandog sila sa diri sa deploy namon sa na-start na sa uno kay kuha na siya ng kumbaga na pattern or kuha na gina siya, na-set na gina siya para dira. May ara ko nga gin request and kaya lang i-provide dugang ito 20. Pero wala pa kay confirm ko pa kay pangalan pa lang ang ilang i-provide, so i-confirm ako pa nila, itawagan nila sa gisisa. Balitagikan sa Bacolod. Las 5:49 Action Radio Philippine Standard Time. Namo ang inyong salamat Action Art tay hupon kag sa ilohantang balita nagika naman sa aton nga mga action correspondent. Nahanta si Action Roger Gutib, 47 anyos nga lalaki iga-inquest buwas nga adlaw matapos nadakpan sa buy-bust operation. Detalye sini with Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, Action Dorel. Happy Sunday naman. Kon blessed Sunday naman sa aton sila nga mga ka-action sa aton karon nga mga balita Action Dorel nga dulong man sila mga trion buwas gin pasiguro sang kapulisan suno sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP nga mapasaka ang kaso batok sining isa ka 47 anyos nga gin operate sa isa ka buy-bust operation sa atong tinalikdan nga Biyernes ng gabi Action Dorel alas 8 antak na sa gabi dira sa may Amity Street, San Yosef Subdivision, Barangay Sunto sa siyudad sa Cadiz. Kinakop ini si Rinaldo Ciliado Jr. Mapari. Sana sila na 47 anyos kag residente yan sa Abelarde Street, Barangay Zone 3.
siyudad sa Cadiz. Sa report nga tigin pamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Gandhi Spio po ang Station Drug Enforcement Team nga nag-conduct sa bypass operation nga nagresulta naman sa ang pagka-recover sa siyam ka plastic sachet sang shabu. Shabu na ginindi na suspected shabu kaya tali ara na ang kahapon sang hapon aksyon Dorel ara nang resulta sang crime lab. Aw nga ginpatigayon gilayon sa pagpa-examine itong nakuha ng mga item sa bahin sang crime lab pagi sa forensic examination. Na-recover man itong isa ka 500 piso bill sa posisyon sa sining suspitsado, ginakabing isa ka street level individual, kag suro sa report, mga nagabugat ni 1 grams, kag mga 6,800 pesos ang bili sang amo nga droga. So, ditinado, sige po, Aksyon Dorel, ini ang persona nga si Rinaldo Ciliado Jr. pero tibwas sigurado na nga first hour in the morning Monday ini siya ang pagadalon gilayon sa Fiscal's Office sa sala ni Fiscal Madraso agod nga iga-inquest na siya sa pagbelar sa Republic Act 9165 sa kaso Section 5 ang pagbaligya sa illegal drugs, Section 11 ang pag-angkon sa illegal drugs paraphernalia sa yasin position kag control. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Action Report Sunday edition. Ini sa Action Roger Gutim nga report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Las 5:52, Action Radio, Philippine Standard Time. Action JM, double sound ko no, nga gaagaway in your report. Please, adjust. Sige, check ta na, ma'am ha. Ma'am, lalaki na gilis. Check na, sir. Gaano ko no, double ko na ton sound. Sige. Basta gaano guro, ga-echo mo na. So, alas 5:53, Action Radio, Philippine Standard Time. Diri kita kay Action Nelson Patenyo, CBDRP sa Banwasang Calatrava, umpisahan na. Buwas nga adlaw Lunes. Detalye sa with Action Nelson Patenyo. Action Nelson. Ginalauman nga mag-alabot sa 55 ka mga individual ang magatambong sa ikawalong batch sang Community-Based Drug Rehabilitation Program sang Banwa sang Calatrava nga bangagikan sa 40 ka mga barangay sa Banwa nga ara sa listahan sa mga drug surrenderies. Magadugay sang napulo ka adlaw ang among in-house seminar sa mga drug surrenderies nga pagahimon sa Barangay Bantayanon Evacuation Center nga pagasugdan buwas nga adlaw Lunes, Oktubre 10 sang aga. Madumduman nga may ara na lang sang masobra 500 ka mga drug surrenderies ang Banwa halin sa masobra 700 ka mga individual. Angot sini ginapahayag ni Mayor Marilan Era nga sa nabilin nga masobra 2 ka bulan antis magtakop ang tuig 2022 may 2 pa ka batch sang CBDRP nga pagahimuon sa Banwa tungod sa kakulangan sang budget para sa among nga programa. Ang Banwa sang Calatrava sa madumduman ang mayarana sang 11 ka mga barangay ang cleared sa droga kag may 3 pa ka mga barangay nga plano sini rekomendar sa Oversight Committee sang PDEA nga mangin drug cleared barangay. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patinyo una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:55, Action Radio, Philippine Standard Time. Madamag din salamat Action Nelson. Kag sa iluhantang balita, nagikan kay Action VJ Apasible. Banwa sang Binalbagan, preparado na para sa ilang pagpakigbakin sa maskara sa Panaan. Detalye sini with Action VJ Apasible. Action VJ, good morning. Good morning, Action Natural. Preparado na ang Banwa ng Binalbagan para sa pagpartisipar sini sa maskara sa Panaan 2022. Puno sa kang Ismael Gisangaw, ang Director Officer ng Binalbagan,
ongoing sa karon ng mga pagpanghanda para sa pavilion ng Binalbagan, kagkasado naman para sa cultural events. Mag-aumpisa ini sa maabot nga October 10 to October 16, kagusto pa kay Gikangaw, sila man mismo ang nga taga-tourism office ang mga bantay diri. Suno sa kay Gikangaw, nagalaom sila nga mangin masinadyahon ang ilang pagpakigbahin sa sining aktibidad. Iyari si Ismael Gikangaw, ang tourism officer sa Binalbagan, sa aton sining nga interview. Sa talaga sa pamatina, sa kinainvite ito mo na mo niya magkata dito sa pavilion sa Binalbagan sa paraan sa mga pot niya October 10 sa October 16. Kapag nga sakiyan niya man yung kasadya ang niya maskara sa panaan. Una maskara sa panaan at kapag nga mga maskara sa panaan. Kaya mo na siya una na magtibang-tibang ito ang presyo sa years na nakuha ng COVID. So kapag mga maskara niya for that, Nabatian ang tourism officer sang Binalbagan. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan, ini si Action VJ Pasible. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo gid niya salamat Action VJ Apasible. Las 5:57 Action Radio Philippine Standard Time. Ma-pause kita na mga ka-aksyon para sa aton nga commercial break, sa aton nga pagbalik, pila ka mga balita national aton nga pag-istoryahan. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Las 5:57 Action Radio Philippine Standard Time. Alright! Good morning, liwat mga ka-aksyon. Kaya, dahil lang, sa isang ta. Di na ako to kaginaman. Sorry, ginadula, no? Di na takay. Kay. Yawan mo ko scroll up ba? So, aritakay. Liug, ano ba sa kanal gali? Joffrey Marquez, good morning. Kay Mario Olvido Aqueza, good morning. Kay Andrea Huelar, Dandan Lanada, Rene Akasaklang. Kay Andrea Huelar, good morning sa imo kasi tarang listeners ko sa Action Radio Bacolod. Joe Mark Ramada, good morning. Ginapatamyo ko dagali ang family Ramada sa may Barangay Alangilan, kaglabi na sa iya Iloy kuno nga si Ninita Remada nga birthday niya kahapon. Belated happy birthday kay Nanay Renita Ramada. Okay, so sige. Kay Mario Olvido Quesa, good morning. May aga lang. Naga-monitor ako diri sa may Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Good morning dira sa inyo sa tanang nga taga-barangay Balaring. Dira sa may Silay, manamit nga seafoods. Adi Jereza or Hereza, good morning. Dira naman sa may Tabao, proper Valladolid. Kay Vivian Vicente, good morning. Please greet family Vicente. Kag sa tatay niya nga si Larry Vicente, kag nanay niya nga si Jocelyn Vicente. Kag siya mga kauturan, good morning man. Kag sa tanan from Jenny Vicente Dalmasio sang Barangay Carabalan, Himamaylan City. Oy, kabarangay, kamusta ka mo dira? Melchor Baroca Rombines, good morning sa imo sir. Sige, may lang nga pagsimba. Kay Agnes Tabara Guzon, good morning sa imo. Kay Jeffrey Arcuyo, good morning man. Paki-shoutout gali kay Michael Gargoles sa may DSB. O, shoutout anda kay Michael Gargoles. Nag-shoutout sa imo si Jeffrey Arcuyo. Rochelle Evangelista, good morning man. Kag sa family ko no, Rabatado, Taburada, nga taga, ano ni? Spur 14 or Spar 14. Spar. Good morning dress sa inyo. Sige, mayroon na nga pagpangape. Kay Taurus RGG, good morning man. Jeffrey Arcuyo, done like and sharing. Salamat, good. Billy Albay, good morning man. Kay Taurus, okay, RGG, sige. Kay Edward Dolar Esparas, good morning dress sa may Riyadh, maing aga. Elvira Hilogo, good morning man. Miss Rona Rihida Trava, good morning sa imo and happy Sunday. Jenny Vicente Dalmasio, good morning man. Si Gio Milion, good morning.
Ay, may family ka man dra sa may Barangay Carabalan. So, kamusta sila ya? Tita Hana Gacho Peruelo, good morning sa mo, Tita Han. Kay Salvador Octavio III, good morning man. At Tia Kimeriman, good morning at Ting, how are you? Ray Flores Barrioga, good morning man and have a blessed Sunday. Kay Jose Gerson Lapinig, nabasa ko na kaina. Si Reno Locinario, good morning. Dara sa may Victoria City, Labinagid Family Locinario, kag kay Mayor Javi Benitez. Doon nag-birthday sa nagligad adlaw or kagapon. Si Mayor Javi Benitez, dara sa may Victorias, belated happy birthday lang. Kay Jury ni Pomoseno, good morning man. Vicente Gatti Lugo, good morning. Joan Sano, Herman or German Haban, Georgie Aguilion, good morning. Jory Nipomuceno, De La Torre Venus, good morning sa inyo. Kay Gianna Nayod Hans, good morning. Okay, so standby mga ka-aksyon sa pila ka mga balita. Las 6:02 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa gihapon inyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday edition ng inyo alagad Action Darrell Kabatu. Kaganti sa aton nga mga balita nasyonal mga ka-aksyon sa panahon karon dapat kay balugi kita ha magpili nga food supplement nga bisan madugay na sa merkado wala nagabago ang presyo kag may matuod iya nga benepisyo sa aton nga ikaayong lawas mga ka-aksyon labi na sa karon nga magluwas sa COVID-19 kadamo sa mabalatian nga yara iya sa aton nga palibot kag anytime pwede magtapik sa aton nga lawas so dapat wais kita sa pag
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sa imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag... Kaya nagsaka mong, so hindi ka gilyapon mayo. So nagsala ko, hindi ka gilyapon mayo. Kaya syempre, increase mong, no? Hindi rollback. Pero wait, mahimo. Kaya amo na ni ang aton gidya nga atubang kada semana. So sa sininga semana, oil price hike aton atubangon. Kung may rollback sa nagligad, so subong naman niya price hike na naman. Okay? So damo naman ang nagalalai naman ni kasi syempre panibag-o na naman nga saka makon mong diesel pag idyo. Pero tigidya kada kuya 4 pesos gidya mo. Ay kasubo. Pero sige lang oy tada mahimo mga kaaksyon. So, amo na. Kabay pa nga tidason si mana, pangamuyuon talang aton naman nga kapalaran nga tani magnubo naman siya. So, sige. Kag sa pila pagid ka mga balita nasyonal mga kaaksyon, buwas nga adlaw, iniblang SIM card registration, kaya diba, ginabasura ni Sadto sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. So, buwas iya nga adlaw mga kaaksyon, pagapirmahan naman iniya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ining SIM card registration bill kay sa Martes nga adlaw ginaprobahan ni sa nga Senado sa third and final reading ining SIM card registration bill. So tuyo sang hagna nga mapunggan ang plano bala mga kaaksyon sa pagpanginto bala
kag pagkuha sang kwarta sa illegal nga paagi usar iya ang cellular phone. So kung mapirmahan kag opisyal ini nga manginlayi, mangin mahapos man ang pagtumod kung sanday sino ang sa likod sining text scams kag online messaging mga ka-aksyon tungod obligado nga iparegister ini ang SIM card. So but silingon once napasar na ini nga bilang layi kag mapirmahan na bilang layi ni Presidente Marcos kag once ma-implement na ini mga ka-aksyon. So tanan nga mga SIM card naton dira dapat naton ini register. Kay sa iba niya pungsod, actually, amo man ginahimo nila. So, hapos mag-detect sang mga nagapanginto nga mga tawo nga. So, amo na. Okay, so, mayo man ini nga bill kaya at least bala mga ka-aksyon kasabad bala no? For sure, tanan-ta nakabaton ni Guro sang sining, especially ang mga nagagamit bala online transactions bala, kag na-expose dirang ilang mga number. So, nakabaton kita iya sang kibot ka na, nagdaog ka to kuno sa raffle, nga way ka man nag-intra raffle, kag i-claim mo kuno, kag tawgan mo kuno, i-email mo kuno, amo ni kadamo sang mga, mga ka-aksyon, damo sang mga patalang kag mga scam. So, ang iban man niya, nga wala man sa ihibalo angot sa text scams pag pag text sa ila dira padala sa mensahe gin-click man dahil nila ang link or may nakabutang man da kung ano man da kag sunod-sunod man yung transaction nakadaog ka sa amon ni send ka lang sang pang shipping fee pero na ako no nagdaog ka na ikaw pa yung mabayad sang shipping fee da sa imo gindawgan so hindi na yaamo mga ka-aksyon mag-amo na gani ang ginambal sa inyo scam ina. Okay? Nagdaog gabi sang iPhone 14 ko no, pero kinanglan mo magpadala sa iya sang 1.5 para sa shipping fee. Nanti kunti ikaw na isahan. Okay? So, mayo ini nga development angot sa SIM card registration bill. And of course, si Presidente Marcos nakakuha siya sang mataas nga approval rating base man sa ginpagwa nga survey sang Pulse Asia. So, sa survey nga ginpatigayon sang September 17 to 21, nga partisipahan sang 1,200 ka mga respondents, nagwa nga 11 sa 13 ka issue sa Pilipinas ang maayo nga nahandol or nadumalahan sang Marcos administration. So, pinakataas diri mga ka-aksyon ang pagtutok sang gobyerno sa pagkinahanglan sa mga lugar nga ginlaslasan sa bagyo, nga nakakuha iya sang 78% kag 3% naman nga disapproval. So nakakuha man ang administrasyon ni Marcos sang 78% nga approval sa pag-control sa COVID-19 pandemic, 68% naman sa pagtutok sa problema sa mga OFWs, 69% sa pagpabilin sang kalinong, 67% sa pagtapna sang krimen, kag 62% sa pagpatuman sang kasuguan. Okay? Kag of course ang presidente nagpatigayon man sa iya una nga isa ka gatos ka adlaw blang mga ka-aksyon. So ang nangin sentro sini amo ang ikaing lawas palangabuyan kag katawhayan. So ini ang tema sang iya nga una nga isa ka gatos ka adlaw nga pagpungko bilang leader sang Pilipinas. So sunod sa presidente, lain-lain man nga programa kag proyekto ang napatuman or nalansar kag napatigayon sa Napulo isa ka gatos ka adlaw apang tanan ini pabakod sa 3 ka pundasyon sa pagbangon sang Pilipinas kuno mga ka-aksyon nga amo ini of course ang una yung mga gidaduso ang ikaing lawas palangabuyan kag katawhayan. So nagalao ang presidente nga pinaagi sa paggiya sang Ginoo sa iya nga kag sang pag-unite la mga ka-aksyon. So amo gining ginaduso sang presidente mong halin sang pagkampanya niya unity. So that's why ang ngalan sa ilang team gani or tandem ni Vice President Sara amo ang unit team, no? So hamalya padayunon niya kag mas paayuhon pa ang iya na umpisahan nga trabaho kag pagserbe sa pungsod. Okay? So sige na, first 100 days pa lang ina. So laton ta ang masunod pa nga mga binulan, tinuig mga ka-aksyon kati anom katuig nga magapungko ini ang aton niya presidente. And of course, dili naman sa bahin ni Vice President Sara Duterte kay gin-report man sang iya opisina nga
134 million pesos nga balor sang medical kag burial assistance ang napanagtag ni Vice President Duterte sa iya una nga isa ka gatos ka adlaw nga pagpungko sa bilang presidente bilang vice presidente sang Pilipinas. So naglabot sa 134 milyones nga balor sang burial assistance kag medical assistance ang napanagtag ni Vice President Sara sa iya una nga pagpungko. Yara sa 13,315 ka mga recipients or ang mga nakabaton bala sang bulig gikan sa 7 ka mga Vice President Satellite Office o kon OVP Main Office. So nahibaluan nga ang OVP Medical and Burial Assistance para sa mga indigent Filipinos ang mayara na sang partnership sa Department of Health para sa medical assistance to indigent patients program. So sakop sini ang 31 ka mga public hospital sa nagkalain-lain nga lugar diri sa Pilipinas. So yara sa 20,000 pesos ang pinakadako nga balor sa nga kwarta nga nagakabatunan sa kada nagapangayo sang bulig sa Office of the Vice President. So congratulations kay Vice President Sara kag salamat gid kag paday lang nga pagbulig sa aton iya nga mga kaangay man nga mga Pilipino. Las 6:17 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, commercial break kita mga ka-aksyon kag sa aton nga pagbalik aton na kuhaon ang mga natipon nga balita nagikan kay Action Zil Minardo sa Patrol. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Okay, so sige, good morning sa liwat kay di na to. Kay Reno Locinario family, good morning. Dira sa may Victoria City, kag kay Mayor, ay nagbasa ako nagali. Kay Lovemen, good morning man. Family Lopez, kay Ambok dira sa may Hacienda Carmen. So dining Hacienda Carmen, good morning sa inyo. Kay Miss Teresa Linaha Kayaw, good morning dira sa may siyudad sang Bago. Si Diding Alojamiento, good morning man. Mailanda nga pamati nan. Pareho kami tsura ni Eden, Miss Teresa how? Kasi niya, good morning, kuno beautiful Eden. Ay, naglain pa. Kay Jocelyn Song Comedia, good morning sa imo, Miss Jocelyn. Kag happy 60th birthday. Sa bayaw niya nga si Justdado Inday Dadong Entrata. Happy 60th birthday! Kay Justdado Inday Dadong Entrata. Okay? Ang pagpanamyaw halin kay Miss Jocelyn Song Comedia. Miss Homa Lumena, good morning man sa imo. Dra sa may, sa may, hindi pat ko, Gardenville. Good morning. Victor Oceanas. Good morning. Detonators Web. Eddie Jones Kalinaw. Good morning man. Si John Mar Monton Florido. Good morning sa imo. Si Harry Escaler Villanueva. Good morning. Kay Raul Flores Yanson, good morning. Gabriel Nilios, good morning. Kag sa taray nga may birthday bala today, nagasaulog sa ilang mga kadlawan nga mailanda nga pag-celebrate sa inyo birthday kag kabay pa nga i-enjoy nyo ang inyo nga kadlawan kay inyo ini. Inyo ini. Kay RG Magdaya, Rowlene Granada, good morning man. Belegorio Jeffrey, good morning. Kay Annalyn Valenciano, Margie Haniva, good morning man. Kay Cyrich B. Orville Bautista, good morning. Kay Faustino
Capilio Navarro Jr., good morning man. Gilbert Ambrosio, good morning. Kay Ariel Mendoza, good morning man sa imo. Mayroon dra nga pag monitor. Okay? Kay Sir Leo Talaban dra sa may Banwasang Murcia, La Castellana, good morning. Miss Josephine Lacson and Mr. Rodolfo Lacson sa may New York, good morning dra sa inyo. Or what time man dra sa inyo? May landa nga pag monitor sa aton yung Facebook. Kay Winston Celis, good morning man. Joan Sano, Vicente Gatilogo. Sige si Ariel Mendoza naga-monitor dira sa may syudad sang Bago. Salamat gid. Orville Bautista, good morning man. Okay? So sige, karon naman ang iba na kay do mo mala na so far nagapa tamyaw sa aton. Standby mga ka-aksyon, magabalik pa kita. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat Yo Philippine Standard Time. I-check ta katon nga patrol sa balita nga natipon sa siniman nga aga. Okay na nga to nga patrol. Patrol? Sige. So, si Miss Jinky Dilagdon, o yari si Miss Jinky nag-monitor. Good morning, Miss Jinky, dala sa may Phoenix, Arizona. Kamusta ka dala sa may Phoenix, Arizona, Miss Jinky? Sige, so i-check ta nga ito niya patrola sa mga natipon niya balita siniman niya aga o pagka-Action Zil Menardo. Action Zil? Action Dorer, nagapadayon ang mas ipasanyog na kampanyas ng Bacolod City Police Office sa batok sa tanan nga sa isang kriminalidad na nagresulta sa kadalagang tinaagi sa ginpatigayon ng mga police operation. Sa kampanya Batok Wanted Persons, nakapatigayon sa 58 ka police operations ang DCPO, halin Setyembre 1, tugtog at 30, na-aresto ang 58 ka individual nga may nasari-sari nga kaso.
Sa kabugusan yung 58 ka wanted persons nga naaresto, 13 diri ang most wanted persons, kag 45 naman ang other wanted persons. Sa kampanya Batok Loose Firearms naman, 14 ang na-initiate nga police operations nga nagresulta sa 4 ka violator ang naaresto, nga ginapasakaan na sang kaso sa paglapas sa Republic Act 10591, samtang 3 ka homemade firearms ang nakumpiskar. Sa padayon man nga kampanya sa programa sa PNP nga uplan katok, sa annual verification sang armas, sa kumpiskar ang 6 ka homemade firearms, 3 ka explosives ang gin-surrender, kag 3 ka small arm ang na-deposit. Sa kampanya sa DCPO, Batok Illegal Gambling, sa 55 nga police operations, 34 ang naglapas sa PD 1602, samtang 21 naman ka-operations ang natigayon Batok sa mga naglapas Republic Act 9287 na naglambo sa meal ako na 155 ka individual ang naaresto kag 55 ka kaso ang ginpasaka sa korte. Nakumpiskar man ang 18,896 pesos nga kwarta sa mga arestado bilang pusta sa pagpanahor. Padayon man nga nagpasalamat si Police Colonel Thomas Joseph Martir, City Director sa DCPO, sa wala untat nga pagtrabaho sa pagkadalagan sa kapulisan sa kampanya Batok Tanang sa kriminalidad kung sa diin prioridad sa DCPO nga mangin matawhay kag malinong ang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo, una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamo ginya salamat Action Zil Menado kag las 6:27 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa mga ka-aksyon tabala timing subong bala nga Mascara Festival mga ka-aksyon. Kung nagapangita pa kamo sang matiniran labi na sa highlights ng atong Mascara Festival or sa siniman nga mga siniman na kung mayra kamo sang kilala bala nga nagapangita sang mastayhan nga gusto nila komportable, safe kag matinlo. So mayara mga ka-aksyon no, sa may Barangay Alihis lang malapit sa John B. Lacson Maritime School ang Lacson's Anchorage mga ka-aksyon. So fully furnished ini. May of course aircon, ref, TV, may wifi, kitchen, kag hot and cold shower, and of course mga bedroom needs naton mga ka-aksyon. So may one unit na siya nga ginapa rentahan sila, so pwede siya for transient lang one night or kung pila ka adlaw nga gusto ninyo mga ka-aksyon nga mag-stay, gusto nyo 1 week pwede gid. So check na kamo dira nga daan kay basi maunahan kamo sang iban nga makapabook. So very convenient rin mga ka-aksyon kay pwede ka mo dra makaluto labi na nga may may kitchen, so very gid ni recommended para sa mga magbiyahe abi or mag-enjoy diri sa Mascara Festival nga magpamilya or magbarkada nga halin pa sa iban nga lugar, pwede gid ni ma-recommend ninyo sa ila or sa mga nagapamati man subong nga pangita dira sang matiniran diri sa may syudad sang Bacolod. So 1 unit siya mga ka-aksyon, pero pag sulod mo duha ka mga rooms na. Duha ka mga rooms ang yara dira kag kompleto, fully furnished ara ang tanan nga kinanglan sa sulod sang Puluyan. So pwede nyo dira ma-search sa Airbnb, sa mahilig mag-Airbnb, i-search nyo lang dira ang Lacson's Anchorage or pwede man mag-direct ka mo contact kay Miss Nieves or Nieva Lacson, Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Again, 0919-870-5832. So the best gid ni maka-aksyon sa nagapangita sang matiniran diri sa syudad sang Bacolod labi na sa may sa patigayonon sa maga-enjoy sa Mascara Festival. Safe ini, both gated ini o kon may gate kag may of course CCTV 24/7 maka-aksyon. Kag magluwas sina mayara man sila sa mga boarding house nga pwede dira maka-rent ang inyong mga kabataan labi na man nag-eskwela dira sa may John B. Maritime School. Contact lang kamo liwat kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832 mga ka-aksyon. Good morning lang dira kay Miss Josephine Lacson and Mr. Rodolfo Lacson sa may New York. Okay, so alas 6:30 nagli mga ka-aksyon kadasig sa aton nga oras. Madamog yung salamat sa tanan nga nag-upod sa aton man sa sini nga aga.
Sige, so lulupod naman kita daso naman nga Domingo, mga ka-aksyon. Stay safe ka mo ha, and God bless us all. Lagi din naman si Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.